Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga bilagabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Domingo kita, last Sunday of the month of February, no? Last day kita subong sang bulan sang Pebrero, ti buwas Marso na kita, and we would like to remind everyone nga ti kun Marso gani amo nang aton nga ginatawag nga Fire Prevention Month, no? Medyo halong-halong kita sina kay man tig ilinit na sina mo sa aton nga diri sa aton nga pungsod. So amo na gina-observe ang Fire Prevention Month. Siling sing iba niya nga ang Fire Prevention Month do kadamo sa mga sunog tabo amo gani na siya nga tsimpo, no? Nga medyo nagasaka ang insidente sa mga sunog. So gin-deklarar ina as Fire Prevention Month para nga maka-aware kita, preparar kita para nga hindi kita mabiktima sa nga sunog. Kaya na siling nila nga may pakawatan ka 3, 4 ka beses, ka 5, hindi ka lang masunugan. Kaya kung masunugan ka 4 gid, ubos gid ang aton sini nga mga tanan nga pagkabutang, no? Anyway, saliwat mga kaga sa inyo tanan mga kaaksyon, ang aton sini nga kapihan sa aksyon ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, may double action antioxidant ni siya. Bangod sa green coffee beans kag mangosteen seed. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is a product of the scientific research nga ginhimo So, isa naman ka edisyon sa nga kapihan sa aksyon, ang aton sining iga dulong sa inyo. Sa aton dira nga mga Facebook followers bala, good morning dira sa inyo. Matamaton tala ni karona, no? Ang aton sining pag-greet sa inyo. Karon mga kaaksyon, may report kita nga nabaton nga ang aton sining Department of the Interior and Local Government ang mayara kita sa mga bag-o subong protocol, no? Gin-isa na lang bala ang tanan nga protocol sang tanan nga mga local government as far as ining mga travel
travelers bala ko na let's say nagabiyahe ka puuli sa lugar, gin-isa na lang para nga uniform ang aton sini nga mga protocols. Like mis kabudlay bala nga lain ang protocol to sa amon nga LGU, lain ang protocol sa PIAC, di galingin ang ulo sa aton nga mga kaaksyon. Amo na nga isa na lang ini. Amo inakaron ng aton nga pila sa mga i-discuss nato no. Sa aton diri nga pangalagad, we have invited ang Executive Director sa Emergency Operations Center sa Bacolod, si City Administrator M. Ang, nga matalakay naton ining mga protocol na naman subong nga harmonize na, gin-isa na lang sa Department of the Interior and Local Government para ni sa kahapusan sang tanan, no? If you notice mga kaaksyon, diri sa syudad sang Bacolod, bisan na ano pa ang isiling sang iban nga siling nila do ka pigaw, do ka daw hindi sila satisfied sang pag manage ng Bacolod sang ginatawag naton kaso diri sa COVID-19. But titanaw naton the result speaks for itself. For the past many days, ang syudad sa Bacolod ang may manubo nga kaso kung madamo gani nga instances nga syudad sa Bacolod 0 ang cases sa record sa diri sa Western Visayas. Adlaw-adlaw tinagabalita kita sa mga mga records sa mga kaso sa COVID-19. Kag kung tanawon naton, damo na nga mga inadlaw nga ang Bacolod naga-record sang manubo nga kaso tag-isa, tag-duha, may ara gani nga 0 case kita sa pila ka mga adlaw nga nagliligad, no? 0. So this just goes to show para sa akon pagtan-aw ay tsakto ang ginahimo sang aton nga mga opisyal sa syudad sa Bacolod, especially ining nagatutok bala para nga ma-curve naton, matapna naton ang paglapta sang COVID-19. If you can remember, sa mga nagligad nga mga binulan, sus ga triple figure kita, ga triple figure kita hasta nga nag-abot diri si General Mel Feliciano nagabulig diri sa Bacolod kag napanubo sa double digit ang aton sini nga mga kaso, and until now with the implementation sang sining mga protocol naton diri sa syudad sa Bacolod, we have reached that point nga ang syudad sa Bacolod manubo ang mga kaso sa COVID-19. Okay? So, nasiling bala naton nga bisan nano pa ang ihambal, bisan nano pa nga kritisismo, the result speaks for itself. Hindi na kinanglan nga mag-explikar sa sining mga criticism nga ginahaboy against Bacolod, because ang resulta nagapakita mismo nga ara sa husto nga direksyon ang syudad sa Bacolod when it comes to preventing the spread of COVID-19. Ara sa insakto nga direksyon kay tungod sang resulta nga amo na manubo ang mga kaso, may ara gani nga 0 nga mga kaso. So, you cannot deny the fact nga insakto ang ginahimo sang aton nga mga opisyal sa syudad sa Bacolod, especially ining Emergency Operations Center, ang Interagency Task Force, nga ginapamunuan yan ni Vice Mayor El Cid Familiaran. Of course, on top of that is the overall supervision being done by Mayor Bing Lunardia sa sining pagtinguha sa syudad nga mapahagan-hagan o kung mapunggan ang paglapta sang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod, no? So as per record kahapon nakita nakon ang Iloilo province is still among pinakamataas, sundan sang Iloilo City, may ara man ang Negros Occidental, may ara ang Capiz, ang Aklan, ang Guimaras, pero wala sa record na naman ang syudad sa Bacolod. Meaning kung isaguro or 0 na gid
ang kaso nga na-record kahapon nga adlaw. No? So nasalin ko na, bisan na ano pa nga mga kritisismo, the record speaks for itself. Ginapakita sa record nga ara sa husto nga direksyon ang siyudad sa Bacolod when it comes to preventing the spread of COVID-19. Okay? Sige. Before kita sa kay City Administrator kag EOC Executive Director Ang, gina-congratulate ko lang gali ang mga kaupdanan ko diri sa Aksyon Radio. Bago lang gid natapos ang ika-anom, no? 6 Tingog kag Handurawan Awards. Ining Tingog kag Handurawan Awards amo ni siya ang award nga ginapatigayon sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas Negros Occidental Chapter nga nagahatag sa pagkilala, giving recognition sa performance sa mga katapos ng radyo. Hindi lang sa broadcast, kundi sa engineering, sa drama, no? Bago lang natapos. So, congratulations sa tanan nga nag-Aksyon Radio, for winning some of the awards nga ginatag sa KBP headed by our station manager, Nona Di Maala, no? Si Andres Pulgar sa Technician of the Year, si Action Fred, Icon of the Year, si Action Eric, Reporter of the Year. Ang Harana is Entertainment Program of the Year. Ako yan, no? Ang Corman of the Year. Asas. Thank you, Gid KBP, Salamat, Gid. Sino pa? Basi may ara ko bala nga wala manalintan. Anyway, sige, tagaan na karon nga pagkilala, pagiduga, no? So, we have now on the line, mga ka-aksyon, si City Administrator at the same time Executive Director sa Emergency Operations Center, si Madam Ang. Ma'am, good morning and welcome diri sa Kapehan sa Aksyon. Morning! Good morning, Action Boy! Good morning sa imo mga kopdanan da. Kaga sa tanan tagid nga tagpalamati sang Action Radio this morning. Happy Sunday to all of you. Yes, ma'am. Bago ko lang ginagakuan ko balaga intro ako kay ina, gasiling akong bisan ano pa nga mga kritisismo, ano pa nga mga tirada sa siyudad sa Bacolod when it comes to our performance sa pagtapna sa aton pagtinguha nga matapna ang paglaptas ng COVID-19. The record speaks for itself, no? Para sa siyudad sa Bacolod, hindi mo ma-question ang record nga for the past many days naka-record kita iya sang manubo gabakon zero pa nga kaso sa COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod. Kumusta, ma'am, kahapon nanong resulta naton? Way naman ko nakita naman sa ang Bacolod sa record sa Western Visayas. Zero kita kahapon, Action Boy. Zero again. Actually, for the past 2 weeks na every now and then, naga-zero kita for several days. Gulpi lang may masulod nga 1 or 2 cases, confirmed cases. Ang masubo pa kay either LSI or APOR, ang nagpa-positive. That means ang virus salin sa gwa transmission. Correct. We have controlled the transmission within the communities, within the barangays. Ang hindi ta na lang subong makontrol ang nagasulod na manhaligikan sa gwa. That we can say siguro, ma'am, nga ang Bacolod has flattened the curve when it comes to sa sining aning COVID-19. Yeah, well, we can say that. Na flatten naton ang curve kag na control din naton niya ang transmission. Okay. Ma'am, speaking of LSIs, ROF, may balita kita latest nga ang Department of Interior and Local Government daw nag-harmonize ang tanan ng mga protocol sa local government unit. Has it come to your attention na ang ining bag-ong mga ginapatuman nga protocol sa Department of DILG nga nag-harmonize na daw pareho na tanan ang protocol sa tanan nga local government unit? Actually, ang National IATF Action Boy nagpapanaog sang resolution number 101 nga may ara sang uniform and unified nga travel guidelines for all the LGUs. And this is already the result of a meeting naging patigayon sang DILG upod sa aton League of Cities, League of Municipalities, League of Provinces. That's why ato to si Mayor Bing
bilang presidente sang League of Cities of the Philippines. Ang aton nga mayor is the leader of all the mayors sa mga syudad sa Pilipinas, and so therefore siya tong nanguna sa inang meeting with the DILG. Kaya ang DILG ang nag-craft sini nga NIATF resolution. Aksyon boy. Kaga among the salient points na ginaprobahan sa NIATF kagin permahan na sa National IATF committees, amo ang pagdula sang requirement sang quarantine. So bilang ang tanan nga travelers hindi na required, dapat hindi na pag-i-quarantine. Okay. Ang nanungod naman niya sa RT-PCR testing, ginadula naman ini sa National IATF, except ang ilang wording sa resolution, except kung required siya by the local government unit of destination. So in our case, ang amo na pagdesisyonan nga ipabilin talang anay ang pag-require sang negative RT-PCR test, especially nga wala na sang quarantine, Aksyon boy. So makita taman from the records sa EOC na lately during the last 2-3 weeks ang nagapositive na lang ang mga halin sa gwa. Okay. Either APOR, LSI, or of course ang mga immunocompromised kid, no? So ang ato niya nga ang recommendations ng EOC na sige yun talaga po niyang executive order number 1 ni Mayor kung sa diin nakabutang dito nga ang tanan nga naga-travel padulong sa Bacolod are required to have a negative RT-PCR test. Kag may kuan ina may period ang RT-PCR test nga daw within 3 days na siya, ma'am, no? 3 days. 3 days. 3 days. Nga nagpakwa ka kag puli ka dire. So, Correct. ga-require kita gyapon niya sa RT-PCR test, pero pag negative, why na tayo quarantine kay unlike before nga i-quarantine ka pa na, tapos kuhaan ka RT-PCR test, tapos tapuson mo gid ang 14 days ni mga quarantine sa inyong balay. Subong niya wala na quarantine. No more quarantine. Hindi na, wala na nag-require ang DILG. Kaging klaro ina sa resolution number 101. Kagi ni ma'am nga resolution ini nga pa uniform protocol, kuan ni siya consensus ini sang tanan nga mga LGUs sa mga local government through their respective nga mga organization like the League of Cities of the Philippines, League of Provinces, ilan ni consensus. Correct. Yes, gin-consider ang mga recommendations sang tagsa-tagsa ka mga league. The League of Provinces, the League of Cities, Municipal Cities. And ang iban nga mga governors mismo kag mayors present man during the virtual conference kag sa meeting with the DILG, nagpaatag man sila kag nagpabutyag man sila sang ila nga mga ang ilaya nga mga desisyon sa kanya-kanya nga mga LGUs kasi lain-lain man ang complexity sang kada isa ka LGU, no? Kag for example, may iban nga mga LGUs yung nga nagabaton sang madamo nga mga foreign visitors. Ang iban nga mga LGUs are tourist destinations. Sa ato naman di kalabanan nga kanto di for business or mga returning residents. So lain-lain ang sitwasyon sang kada LGU. Tapos may mga LGUs naman yung nugbo ang cases, may ara nga may surge ng nagligad, pero sa aton there was a point in time nga grabe ang cases na diri, and then finally because of our mga ang ginhimo naton nga mga initiatives, ang mga best practices nga ginubra naton diri, we were able to control the spread, na contain naton ang paglaptas ng virus, and we are successful na subong wala na kita community transmission. In fact, hindi magsala. As of today, siguro more than 50 na kabarangays ang COVID-free. Okay. So, glad to hear And we that, only have 32 active cases as of today. 32 sa gilang ang active COVID cases naton. Okay. Ining requirement for RT-PCR test, we are just speaking of Bacolod City, ma'am, no? Clear naton ini, no? Way takbalo sang protocol sang iban nga kwan, sang iban nga local government. Pero ang Bacolod, we like to make it clear nga ining requirements ang RT-PCR test sa Bacolod na saya, ma'am. We are speaking only for Bacolod. Bacolod and some other LGUs. Malaan ko ang province of Ilocos, ga-require. Even sang nagligad, Cebu, naga-require. Dumaguete, some other places
Aklan, the province of Aklan, kinanglan mo negative RT-PCR test. Bisan gani kita nga halin diri sa the same region, nagkakadto ko sa Aklan, gina-require ko sang negative RT-PCR test. Okay. Sige. Anyway, ang ining kwan anong natanaw mo nga rationale behind sa sining pag-ubra sang IATF to implement sang uniform nga protocol? Ano ang rationale behind sini? Ang pinaka-primary reason din sina is because una sa tanan, gusto nila nga may ara kita uniform guidelines para hindi na ma-confuse ang travelers. Sa Subong, Yes. magkanto ka sa Cebu, lain ang guidelines. Kanto ka sa Davao, lain man. Kanto ka sa Bacolod, kanto ka sa Iloilo. So, ka-confusing bala. Abot silingon kung ikaw nag-travel ka for business. Let's say, hindi mo kompanya, may mga branches ka in different cities and kinanglan ka magbisita sa imo mga branches. Lain-lain nga requirements imo preparahon for every visit. So amo na nga ang purpose na is may mo na nga uniform, hindi na ma-confuse ang tao, pati ang implementing agencies kag ang national government agencies hindi naman ma-confuse. Ang ikadua kag I think the more important reason sina is really because the national government would like to open up the economy na gid. Gusto na gid nila nga bukas na gid ang aton ekonomiya. We are far behind already sa iban nga mga Southeast Asia nations or let alone Asia, no? Ang iba nagasugod na recover, kita damo pagyapon sang mga businesses nga wala gid naka-recover, especially those in the tourism industry, the tourism sector. And therefore, ang problema sa mga tao is kung paano kita makasugod nga maka-open na ang negosyo. And without isa ka primary aspects ng negosyo is travel. No? Mga negosyante ga travel, ang mga magagapamalaklon would need to travel. So, amo na ang rason nga dapat na gid i-loosen up, no? Medyo tagaan na jutay nga ligwa ang mga requirements sa pagbiyahe. Okay. Ma'am, aside from the RT-PCR test, other requirements like travel authority, mga wala na saya, wala na. Wala na. Wala na. Hindula naman ang inang joint COVID pass inang gina-issue sa PNP, gindula na. Ang rason naman sinayas ang DILG, ang atod ko ng mga kapulisan, paubos man tiyempo nila sa pag-issue pa lang sang travel pass, travel authority. I think gin-mention dito, pila ka milyon travel authorities ang gin-issue sa atong PNP. So, it's the amount of time that our policemen, our men in uniform are spending para lang sa amuna nga requirement, dako man. So, gabuhin sa puwersa kag sa tiyempo sang aton nga mga kapulisan. Okay. Ma'am, situation ma'am, no? Pareho sa akon, let's say, buwas mapa Manila ko. Tapos mabalik ko man next day, kiti daw dali, may kadtuon lang ko to kadali. Tapos buwas sabi malakat ko, the next day mabalik ko do I still need to have an RT-PCR test from Manila? Sa aton, wala na gina-require because you will be considered an APOR. Okay. Authorized person outside of residence. So, ang requirement mo lagid sina is imo work ID, meaning employment ID, ang imong mission order or travel order, and backtrack. Sa Bacolod, and speaking of Bacolod, you need to have a backtrack ID. Para lang nga matrace naton, kag ma-monitor naton, just in case mag-positive ka, let's say you suddenly develop symptoms, pag nagpa-test ka, nag-positive ka, matrace na itong hundiin kapag nagkanto. Hindi, ang akon nga sitwasyon, ma'am, is bari ari ko di taga Bacolod ko, no? Malakat ko sa Manila kay may isam lang kadlaw to ako na business nga asikaso, abi may ginisakaso ko to isam lang kadlaw natapos ko man lang. The next day balik ko kinanglan ko pa mag RT-PCR test. No more. Hindi under, kung pakadto ka sa Manila, hindi na kinanglan. Pero pagbalik ko, under the Republic, under the Resolution 101. Pero pagbalik ko, the same thing, hindi ka na required, kay APOR ka. Kaya ang APOR, gali, ma'am, wala kinanglan RT-PCR test. Ang RT-PCR test, ari lang sa returning OFW? Returning resident. Returning resident, OFW, returning overseas Filipinos. Okay. So,
atagon ta nagali no kay base mo siling kabla nga Manila ko subong tapos 2 days 3 days ko tulog pagbalik ko kinahanglan ko RT-PCR test hindi nagli kinahanglan kay considered ako as A4. Correct. Okay, so matag na no. So mahayo man kay hindi na mabudlay ang pagbiyahe, hindi na mabudlay ang pagpauli, hindi na mahapos na siya. But of course ang aton nga mga protocol diri sa Bacolod, ang ako nakita ko sa IATF nga resolution is i-observe lang yapon ang tanan nga mga health protocols, importante ginagayo no. Bisan naghalog Yes. Amo nang hindi tagid pagbuyan ang minimum health protocols. Especially ang distancing, ang paggamit ng mask. There are studies recently sang CDC sa Amerika nga ang 2-meter distancing is more powerful than wearing a mask. So kung i-combine mo pag inang duwa, nga nakadistansya ka na, naka-mask ka pa, mas layo na gid ang tendency mo or ang tsansa mo nga makakuha ka sang virus. Even if ang tawo nga upod nimo in one area, positive siya, posible carrier siya, pero kung nakadistansya ka sa iya, kag nakagamit ka sang mask, malayo ang posibilidad nga matakdan ka sang virus. Kag I would like to take cognizance no kilala taman bala ang inyong effort dira sa Emergency Operations Center, especially ining aton pagpreparar bala sang vaccination roadmap naton bala ni ining plano naton for vaccination. I think it was considered by DOH Region 6 as the best plan for vaccination sa Region 6. Well, the DOH has rated us with the highest in terms of readiness. Yes, in terms of readiness, gintagaan kita sang marka about 76%, almost 76%. Ang rason sina Aksyon Boy, lapit na lang tatani mag 100%, kaling ang kulang sina langgid is the actual arrival of the vaccine. Bakuna lang. And then kung ara nagid yung vaccine si 100% na kuntani. But because wala pang vaccine, so nevertheless we got the highest rating in terms of readiness among all those LGUs nga nakasubmit na sang vaccination plan. And by the way, kita ang isa sa mga una gid nga nakasumiteya sang aton nga vaccination plan, which is very detailed, comprehensive, preparar sang aton OIC City Health Officer Dr. Edwin Miraflor sa bulig man of course ang mga doctors naton dara sa EOC kag ang aton Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon, si Dr. Rosalie Diocampo, nga member man sang aton COVAX. So because of that, ang ginhimo ang aton nga vaccination plan gin-submit naton dito sa DOH Region 6 and we were given rating pinaka-ready kita among all the provinces and cities in Western Visayas. Ining vaccination plan naton, ma'am, ano ang content siya? Anong content siya vaccination plan? It's very comprehensive. Aksyon Boy, kasugod na siya sa pre-registration, bali mga preparations naton for the vaccination program, pakadto sa actual registration, preparations ng venue, ang aton nga simulation exercises, trainings ang aton vaccination teams, ang involvement ng community, ang aton nga education campaign, pakadto gina sa post-vaccination observations, surveillance and monitoring of adverse effects following immunization. So, dala pa na da ang disinfection of the area, ang venue, tanan-tanan. It's very, very comprehensive. Actually, kadamol kayo sa aton nga vaccination plan. Okay. Si Secretary Roque, Harry Roque, nag-announce, I think, inimag-ulang, nga ang AstraZeneca nga bakuna, of which amo man gin-order man, amo man gin-kontrata sa Bacolod para sa aton diri nga bakuna sa Bacolod, is set to deliver na sang pila man mga 500 plus 1,000 doses ang bakuna diri sa Pilipinas. Ito ma'am, kung nadala dira ang order sa Bacolod? No. Ang ining AstraZeneca nga iga padala di sa aton, halin ini sa COVAX facility sang World Health Organization. Okay. Bali, ang COVAX facility, Aksyon Boy,
isa inakaprograma sa World Health Organization sa pagbulig sa mga developing countries nga makasugod man sang ila mga vaccination programs. Kag libre ini to the 20% of the population of that particular country. So lain-lain na siya nga brand ang halin sa COVAX facility. I understand ang ihatag sa aton sa COVAX facility is Pfizer, AstraZeneca, and perhaps later on kung may ara pagit iba nga brand. But they will give us up to 20% of our population. Ang nakadamo nga doses ang ihatag sa aton sa COVAX facility. Kag expected na ni naton, medyo na-delay lang gamay tungod sang indemnity agreement nga gi-require sa aton sa national government. Kag since napirmahan ni Presidente Duterte ang indemnity agreement, so maabot na gid by Monday ang 525,000 doses of AstraZeneca. Kag on top of that, ang gin-donate naman niya sang China nga Sinovac, amo man na ang una nga nag-abot diri sa aton. So far, wala pa ni sang mga gin-purchase naton, hindi pa na diri dala. Kaya ang schedule gid sang gin-purchase naton from AstraZeneca, second semester pa maabot or third quarter. Sa second semester of the year or so sa mga specifically July third na quarter, mga July, August, amo nang pag-abot sang aton nga gin-order. And by the way, ang gin-order tana hindi na siya tingob, Aksyon Boy. Hindi na tingob nga kaisa lang ipadala sa aton ng 650,000 doses. Kay imagine ang production sang AstraZeneca, gina-allocate man na nila sa nagakalain-lain yung mga pungsod na nag-order sa ila. Different countries. Ang naperteniser sa Pilipinas, i-divide pa gina sa kung pila ka cities kag provinces ang nag-order sa ila. So, definitely hindi na yatingog ng 650,000 doses i-deliver at one time. But at least may assurance kita nga ma-deliver sila sa aton 650,000 doses because of the contract. Yes, kag kung sugod na sila deliver sa Pilipinas, ang Bacolod ang isa sa una gid nga madeliveran. So good to hear on that, no? Now ari na manug-abot na, I think today maabot iya sang Sinovac, buwas maabot ang AstraZeneca. Ang Bacolod nga kontrata iya would be on the second semester or third quarter of the year. So ang bakuna na gamat-amat na inabot, no? Ang question subong is namatian ko ni si Mayor Bing mo. Nya basi balaga bakal ta damo ka bakuna, way tasang bakunahan, no? So anyway, ang balantay na ma'am, no, ang aton nga education information campaign para mapaintindi naton sa aton nga pumuluyo ang bintaha sang pagpabakuna, no? So mabalik lang ako ma'am, may mga obligasyon ako dire. You can put down your phone, we will call you back para nga mambala naton ining party naman sa aton kampanya to convince sa aton nga mga taga-Bacolod, encourage sa aton taga-Bacolod nga mga pumuluyo nga magpabakuna, ma'am, no? So balikan ta kadugay-dugay. Yes, balikan naton si City Administrator and EO Executive Director M. Ang pagkatapos lang sa importante naton diri nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Yes, good morning dira sa aton nga nag-monitor sa Facebook live. Sa kay Mary Joy Camero, good morning dira sa imo. Yasa Kate Cardones, sa kay classmate ko Teresa Linaha Kayaw, Gladys Noble, good morning man. Tamyaw naman ang iya pamilya dira sa Barangay Maaw. Siling ni Mary Joy Camero, good morning, congrats Aksyon sa 6 Tingog kang Durawan Awards ang KBP. Kag of course sa akon mo kuno. Thank you gid sa kay Mary Joy. Sa kay Teray, thank you man for the greetings. Ginatamyaw ta dirang Pendoy family, si Alice Pendoy sa Ordaneta City. Happy anniversary sa inyo ni Tito Dave. Ambal ni Mary Joy Camero. RR Tuparan Muntua Rehinio, good morning dira sa imo RR.
naga-monitor man karon nga aga. Kag kay Bia Jonathan Dra halong sa biyahe ha. Jen Oiseser sa kay Eleanor Guro. Good morning man. Sa kay Reza Batapa Villegas, kay Alex Monteza of course. Good morning. Sa kay June Rose Gonzalez, Alex Fuentes, Mike Agaman, kag Joval Trinidad. Thank you Gid, no, for the greetings. Sa kay Richard Diet Pacheco, Lalisa Grilled Inasal. Oh, sa din saya. Yes, kay Ma'am Vanessa Mayo. Thank you man. Thank you, no. Marilo Kahilig, watching from Barangay 1A Manapla. Happy Sunday. Kay Susan Jaime Allen, good morning man. Kay Jen Oiseser, Ivy Gatso Osido, morning from Candoni. Martin Aliling, kay Ruel Hipilga. Sige. Thank you man, no? Kay Melchor Baroka Rombines, good morning. Morning sir boy nga pita da. Way pa ko gali ka pangapi no, maigin remind mo ko kagawad Melchor. Kagawad King Rombines. Inday Blaza, thank you man. Kay Ligay Villares Achivar, monitoring live sa sa may Talok, Bago City, sa Kawayanan. Good morning kay Ramon kag Lucy Achivar. Sige. France Duay, congratulations kuno sa akong classmate kay Henry Espulgar. Kuha ka pamakdo ka man kuno Aksyon Henry. Galing kay sa akon. Congratulations sa man sa tanan, no? Joseph Oria, Pilton Lipura, sa Pasay City. Noel Amar, thank you man. Salamat, no? Si Aksyon Alvin pagid Noel, no? Kaya na programa ang Harana. Rodney Lobaton, congratulations, thank you man. Kay Christine Menias Villalobos, kay Rafa Gonzalez, kay Rodelyn Alvarez Bado, good morning. Kay Bobby Munoz, salamat gid Bob, no? Jessry Defi, kung magpaanilaw ka halin ka Bacolod 2 days ka tumatiner, wala requirement sa RT-PCR test. Way ko kabalo sa requirement dito sa kwan sa Anilaw, no? Pero magbalik ka din sa Bacolod nambal ni Emang nga ti wala makonsider ka na as upper, so hindi ka na kinalan mag RT-PCR test. Pagbalik mo sa Bacolod, may backtrack ka lang kinanglan, no? Ang Anilaw ay ko kabalo, i-check na ni ang mga protocol bala sang nagkalain-lain nga mga LGU, no? I-check nyo lang ang protocol nila. Pero other requirements wala na eh. RT-PCR lang gid ang gina-require sang Bacolod kung ikaw returning OFW. So kung OFW ka, kung returning resident ka, no? Kay Leda Zamora Yamagishi, watching from Tokyo, Japan. Yes, good morning. Kag salamat gid, no? Sa imong pagtamyaw sa Aksyon Radio. Asis Mahinay from Pangasinan. Cheers man kay Ma'am Van Mayo. Cheers. Salamat gid Ma'am Van, no? Kag salamat man sa aton liwat, nagapasalamat kita sa kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas, no? Sa KBP Negros Occidental Chapter, headed by our station manager, Miss Nona Di Maala, no? Actually, ang ining pagpili bala sa mga awardees, may ari ini yang daw kwan bala daw committee ngaging create. Hindi man ni mga taga-radyo ya, mga halin sa academe, no? May ari diri mga professor sa mga academe, may religious, may damo niya nga mga komposisyon sa mga judge ni sa mga awardees, no? So again, congratulations sa akon mga kopdanan diri sa Aksyon Radio. Fred Salanga, Icon of the Year.
Aksyon Eric Magbanwa, Anchor Reporter of the Year. Ako B, Anchorman of the Year. Si Aksyon Henry Espolgar, Technician of the Year. Recognize mo na yung mga technician mo. Si Aksyon Alvin Graba, nga nag-host sa Harana sa Aksyon. No? So, congratulations sa aton. Sa minalimtan ko bala. Anyway, mo pala nang ako madumduma. No? Kay Engineer Ernie Earl Bailon, good morning man. Kag sa liwat sa aton nga mga nagapamati dira iya sa Balikbayan mamangkot si Leda Yamagishi. Balikbayan kung sa Bacolod Ma'am Leda, amo to i-require ka lang i-require ka lang kay returning residents ka mo, i-require ka lang RT-PCR test. All other requirements wala na gindula na, wala na quarantine, wala na mga muna. Ang i-require sa imo RT-PCR test, kag kung mag-negative kaya, why kaya quarantine, no? Why na, ang importante na da is wala na quarantine, amo na siya. Galing, kay ginatingwa na ding sa Bacolod, nga hindi na magsaka pang kaso, that is why, kakalabanan din nga mga kaso diri sa Bacolod, mga LSI, mga ROF, mga OFW, kaya muna nga gina-require gid ang RT-PCR test, no, para ma-maintain nato na ang Bacolod bala nga ma-kuan naton ang kuan, ma-flatten naton ang curve, no. Sige. Peanuts Bailey, how about Bacolod to Manila, is it required for swab test? Manila, kay ma-consider ang Manila why ko kabalo sa ila requirement, no? I-check ta lang na kay bago na nagwa ka balita mo, no? Bago na nagwa ka balita, i-check tang Manila kung ano lang requirement kung may mag-abakadto dito from Bacolod. Pero ang Bacolod, kung maabil say pa Manila ka, pag puli mo din, wala ka na requirement, wala na sa RT-PCR test, kay considered ka as authorized person outside of residence o kung APOR. So pa Manila ka, why ko kabalo sa requirement sa Manila kung anong gina-require nila dito, kay balo ka ang sa IATF nga resolution nga nagadepende sa local government units mo, no? Ang Manila, why ko kabalo sa requirement, pero sa Bacolod yati kung APOR ka, wala kinanglan sang RT-PCR test. Ang mga balikbay, ang mga kwan lang, ang mga OFW, mga returning residents, LSI, amo na siya ang gina-require sang RT-PCR test. Pero wala na, ang gina-clear naton, wala na sang quarantine. Okay? So, mga ka-aksyon, magbalik kita sa aton nga pagpakalagad sa Kapehan sa Aksyon. Bantayin ninyo, no, with Madam M. Ang, sa aton sining Executive Director sang EOC, at the same time ang City Administrator sang Siyudad sang Bacolod, no? Para mambalan pagin naton, ang mambalan naton pagbalik naton, paano handa na, ready na ang siyudad sa Bacolod. Taas ang aton nga rating as far as preparedness is concerned sa sining aton vaccination program. The question is, ready ba ang aton nga mga Bacolod noon nga magpabakuna, no? Remia Garcia, good morning man. Kag of course kay Juan Bolgallo, good morning. Standby, mabalik kita sa Kapehan sa Aksyon. Pagkatapos lang sang pila naton diri ka mga dugang anay nga mga pahibalo. Standby. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon, katon guys sining pagpangalagad ginadulong gyapon sa inyo sa Dr. Fitz Green Coffee. Okay? So balikan natin si Kwan, si City Administrator and EOC Executive Director M. Ang, no? Ma'am, ang aton nga kampanya sa parte ni sa vaccination program naton sa Bacolod, kay isa sang mori ni Mayor Bing, I think nabatian ko sa kaina sa during the awarding sining Tingog Handurawan Awards bala sang KBP. Nagambal si Mayor Bing niya ba si balakon na damo kita bakuna tapos wala sang madutay lang ang mapabakuna, no? So ang EOC subong ang syudad nagapatigan sang information and education campaign, no, sa aton mga barangay. Kumusta ba? Kumusta ang reception sang mga pumuluyo sa sining vaccination program sa Bacolod? Po, sakto kada Action Boy, ongoing subong ang aton nga ginapatigayon nga vaccination education campaign. Ang tawag na is Bacolod VIP, Vaccination Information Program sang syudad. So may hindi kita maglain sa iban nga mga LGUs. In fact, just a few days ago, si Mayor Bing, isa sa mga main speakers sang Livable Cities Laboratory nga kung sa diin ang mga mayors ang mga major cities nag-report parte sa ilang mga vaccination plans. So upod ni Mayor Bing si Mayor Joy Belmonte sang Quezon City, Mayor Abby Binay sang Makati, kag Mayor Richard Gomez sang Ormoc City, no? Kag tanan ang all four mayors pare-pareho ang ilang nga challenge nga ginaatubang sa subong, apart from the fact nga of course ang procurement sang vaccine is isa man kadako nga challenge kay mag-aapekto gini na sa budget sang LGU. Ang isa ka challenge nila is the low acceptance pasubong sang vaccine. Ang nakita dira naton nga rason is simply because of the lack of information. Lack of information and an abundance of
misinformation, Correct. kag disinformation. Correct, oo. Kadamo gid subong sang fake news nga ginapagwa sa mga social media accounts. In fact, bisan ako damo ka padala sa akon sa Messenger, sa mga group chat, sa mga fake news nga diri nga state sa Amerika may napatay, diri may nurse nga napatay pagkatapos na baton. But you know what? Ginabantayan ko ang vaccine tracker. There are about 215 million doses of vaccines already administered worldwide with no reported death Correct. na directly linked to vaccination. And in fact, ang after effects or adverse effects other than allergy, no, kung may ara ka allergy sa mga vaccines before, ang pinaka-epekto nila are very minor. Wala man sang serious or severe effect after immunization or after vaccination. So ang apprehension kag ang fear kag ang pag-alang-alang kapag duwa-duwa sang aton mga pumuluyo parte sa vaccine, nagtuhaw lang ini tungod sa mga fake news, tungod sang disinformation. So dapat i-counter ta ini with correct information. That's why every day may ara Facebook Live ang aton PIO kag ang COVA Council kung sa di nag-invite kita sa mga experts sa medicine, sa infectious disease, sa mga microbiology, sa vaccines na nagapaathag kung ano ang mga epekto, anong advantages sang pagpabakuna naton sa COVID-19. So, it's basically ang palareho tanitanan. Ang problema naton is on actually disinformation. Ang manubo nga acceptance subong sa mga pumuluyo na nungod sa vaccine. So there is kumbaga low ang confidence pa. Ako gani may mga istorya akong gisa nga inablang sila nga ay hindi lang ko magpabakuna kay amo ni mo to siling ko sila naghambal. Ya si Kwan kung siya to naghambal mas pamatian ko ni ang mga eksperto sa inang tupad balay mo lang daw upod mo sa tubaan upod mo sa ilimnanda nga naghambal sa imo nga ang ginakuhaan sa informasyon hindi man namo no hindi man namo ginakuhaan sa informasyon ni ko mas diri lang kumamati sa mga eksperto nga naka-intindi gidya para nga dra ko mabase sa akong desisyon kung mapapakuna ko kung hindi. No? Tamo na tani bala. Ay ba galing kaya pamati isang kuan mo ng mga ning luwas sa mga social media ang ini nga ton nga ara pagidya sa dalom balaya ma'am nga ti wala iya sang wagid ba abiga social media diri sila sa mga dulduhol istorya nagapamati. Yes. Sakto na siya, Aksyon Boy. Ang rason sina kay tungod mas accessible ining mga nagakot-kotso sa higadalan. Kaga mas accessible ang fake news nga ara sa social media sa mga expert opinion kag mga official na report halin sa mga medical organizations kag mga medical journals. Amo gani nga ko na do kahapos siya papatihan sang mga tao bala iya nga ti nag-aaway magani sang ihibalo masapos sila pamatian sa mga eksperto no tingala ko sa mo no mga amo naman ang sitwasyon man. Mas credible si Kumare sa kay doktor. Pero subong sini ano ang inyo assessment sa Bacolod ang reception or acceptance ng tao sa as we go along with our information campaign? During the last 2 weeks medyo nag-improve Aksyon Boy ang percentage naton, especially sa registration, no? Mabalana naton kay ang aton nga registration campaign sige-sige man kag ongoing ang pagrehistro naton sa mga pumuluyo naton Bacolod non nga willing ya kag may intention, no? May intent nga magpabakuna, magbaton sa free vaccines alin sa city government. So nakita naton nga in the beginning shadow gidya kanubo even among health workers themselves. Yes, so manubo ang acceptance ng vaccine. Naga-wait and see ang mga tao, Aksyon Boy. Ang sabat samon permi sa hulaton lang anay namon. Mauna lang anay ang iban. Yun lang anay. Manilag lang kami anay. Daw mo na yan. Manilag kami anay, correct. Manilag kami anay, tarawon anay namon. But recently,
nagsaka-saka na nga ton acceptance. Ang mga barangays ta ongoing naman ang registration, kag gina-encourage tagid ang mga pumuluyo, mga taga Bacolod, and even those nga nagaubra sa Bacolod, no, mga ari diri nagaubra adlaw-adlaw kadto sa Bacolod, nga magparehistro na sila kag base sa aton prioritization, iga-schedule naton kung saan sila makabaton sa vaccine. Amula ni Aksyon Boy ang ako niya mahambal. Ako ya personally, ang training, kabalo ka naman ang ako niya education, I'm a registered nurse. Medyo may naka-intindi kita sina. Ang sa ako niya kung ano ang mauna nga bakuna, willing gi ko ya magpabakuna, kag hindi na ko kaulat nga magpa-vaccinate. Kay ang 50% na protection is better than zero protection. Kahapon lang I was informed, isa namon ka suod gid nga family friend sa Cebu na passed away because of COVID. Unexpected again, kay nagsaka ang cases sa Cebu. So ang iya nga asawa, iya nga bata infected man. Siya yan na una na he passed away and he's young. So hindi pa tapos si COVID sa aton, wala siya gapili, and honestly, ini nga family friend namon belongs to a very prominent family in Cebu. And yet, bisan na, no, muka prominente, bisan na, no, muka damo kwarta, hindi makabulig sa imo, ang imo kwarta, kag ang imo resources, kung si COVID ya ang magsulod sa imo lawas, hindi ka kabalo. How your body will react. So, mas delikado gyapon si COVID kumparar sa bakuna. So, kung may 50% ka lang na protection, ginambali lang iban kuno nga brands, 50-65% lang protection, that is still better than zero. Because what the vaccine does, anong ginahimo sa bakuna, amo ang pagprotekta sa imo, nga hindi ka mapatay because of COVID. It doesn't mean nga hindi ka ma-infect. Pero kung ma-infect ka gid man, hindi ka mapatay, hindi ka mag-serious. Hindi mag-serious ang epekto sa imo. At least may gabato sa lawas mo. Better. Nakabato ang lawas mo. Tagaan ka sang natural protection. So in short, it is still better than nothing. So, kung ako lang yung pamangkuton, ako niya personal opinion ko ni, and even for my family, kung anong mauna nga bakuna, mapabakuna kami dayon. And, you know, it doesn't mean also nga hindi ka na mag-observe sang minimum health protocols, mag-observe kita gyapon. Sa subong bala Aksyon Boy, sa Amerika, more than 60 million na ang nakabat, 60 million doses ang na-administer na bakuna sa Amerika. Tagsubong may shortage na sang bakuna dito. Nakulangan na sila sang bakuna. In short, damo na nagapila, wala na sila bakuna. So, hindi ta magulat nga mo na matabo ni Saton, ma-shortage na kita sang bakuna, kag amo palang pagparehistro mo. So, I strongly suggest, parehistro na tangadaan para ma-assure ka na sang slot mo sa 650 doses, 650,000 doses, at least may PO ka na nga may slot ka. Kung pag-abot sa tiyempo, kung nakarehistro ka na subong, pag-abot sa tiyempo, ginakulbaan ka gid, hindi ka gid gyapon niya kumbinsido, hindi ka man gyapon mapilit. So, ay importante ma-appropriate na naton, ma-estimate na sang syudad kung sa masunod na shipment, for example, 100,000 lang maabot ka doses, sino na nang bakunahan sina? Kay remember, Aksyon Boy, ang shelf life, 6 hours lang yung bakuna. Once maabrihan mong vial, kinalan ma-inject na siya within 6 hours. That means, naka-ara na nga daan, nakahulat na ang mga bakunahan mo. Hindi mo maabrihan. In the case of AstraZeneca, 1 vial has 10 doses, equivalent to 10 doses. But silingon, may pulo na kinangla katao antes ka mag-abre sang isa ka vial. Or else, iaboy mo lang na ang ina nga vaccine. Okay. Of course, may requirement kita sang cold chain. No, ang storage, sina mabudlay, pag kikinanglan, naka-maintain ang specific temperature sang vaccine. So, amo na mga challenges, amo na mga preparations nga ginahimo ta. I strongly suggest nga kitaya magparehistro na as early as possible. Pwede sila kakanto sa ilang mga barangay para magparehistro, may mga registration forms, ginahatag ang aton mga barangay kag purok official para nga mapasulod naton sa DOH kay ang tagsa-tagsa sa pumuluyo nga maparehistro kag mabaton sang bakuna,
may iya nga personal QR code, Action Boy, nga gina-issue sa okay. DOH. Oo. So, ina siya may database kita sina sa national, sang tanan nga nakabaton sang bakuna because hindi lang ni one-shot deal eh. May second dose ka pa, remember? So, kinaglang monitor ka to make sure nga mabaton mo ang imo nga second dose. Kung mo let's say, subong niya, hindi lang ko na magparestro, hulaton ko lang niya. Pag inabot siyang bakuna, basiling mo ay daw napabakuna na sila daw nag-amayo ng resulta, gusto ko magpabakuna, hindi ka na ma-accommodate kaya wala ka nakaparestro. Amo na siya. Ma-accommodate ka man, pero dito ka sa punta sang linya. That means tapuso nanay ang tanan nga nagparehistro. Kag dito ka naman isugpon sa puntagin. So kung by the time nga imo na tiyempo, wala pa may nag-abot nga bakuna kay tungod nga ginakulang na ang production sa mga vaccine. At maulat-ulat ka lang, anay. In the meantime, hindi ka na magwa sa balay mo. Kaga, may amo kita sina, ma'am, kung di ka magpapakuna, hindi ka na magwa sa balay mo, ano man, may ara kita sina nga i-order sa aton nga Dres Bacolod? Hindi na siya order. Hindi ba na siya order? Action Boy, hindi taban mo order ang mga tao, kay MGCQ naman ta. Pero it's common sense. Kung hindi ka protektado nga, magwa ka. Especially kung vulnerable ka. Especially kung may mga comorbidities ka nga. Nga i-risgo mo ang imo kaugalingon sa gwa. Okay. Isa ka classic example, bala Action Boy. May isa ka dentista diri sa Bacolod nga nag-positive siya sa COVID. Lately lang. Ining nagliligad lang nga si Mana. And then, pag positive niya, nakibot din siya kung di niya ginkwa ko nung COVID. Kaya sa iyaya kaugalingon, very, very careful din siya. Kaya dentista siya, nakaagi siya, ara siya sa medical field. Kag kabalo siya sa mga precautions. So, even sa balay nila, as much as possible, nag-mask kuno sila. Kag dugay-dugay sila pang alcohol. And yet, kag na-make sure niya, ganyan nag-distansya siya, and yet, kuha niya ang COVID. So, hindi siya kainchindi. Di niya nakuha ang COVID. And then, ginbutang man sa iya post, nga gin-public yung iya post sa Facebook, nga kay tungod nagakadto siya sa mall, kung kisa gakaon siya sa sagwa, kung magkaon ka sa sagwa, gakuha ka sa imo mask, dara na ang imo nga depensa medyo manubo. Okay. Kag-i-clear ko man, ma'am. Let's say, ako binagpa-register ako, tapos pag-abot sa tsimpo nga mabakuna na, before ko magbabakuna, gina-check pa ko na isang doktor if I'm ready for to receive the vaccine? That's right. May ara na nga, may registration, kag pre-registration area kita, may vital signs monitoring. Nakuhaan ka blood pressure, temperature, may questionnaire na may mga doktor kita na available kag nurses, kapamangkot sang imo kondisyon sa lawas at the time nga magpabakuna kita. Ginhimo tani sa aton simulation exercise kag amo na ang standard procedure naton kung mag-abot na gid ang bakuna kag mag-actual vaccination na kita. Sige, okay. So and after sa vaccination, at the same time, Action Boy, after nga mabakunahan ka, hindi ka pa makahalin sa vaccination center. Obserbahan ka pa for 30 to 45 minutes ang aton mga doktor for any adverse effect, no? So 30 to 45 minutes, arala ka muna sa observation room, and then pagkatapos kung okay ka, then pwede ka na makapauli. Okay, sige. Clear lang na. Parang ako nagadusugid ko bala nga pabakuna kita kay hindi lang ni protection sa imo, protection sa pamilya mo, protection sa imo mga komunidad, no? Hindi lang ni sa imo kagulingon kundi sa iban nga tao. Amo na sa ginatanaw natin. Pero labaw sa tanan protection gid ang lawas niya. Gani man. Sige. Ma'am, lastly may pamangkot lang diri sa aton nga may pamangkot. Bata niya kung nag-work sa Cebu, gusto magbakasyon diri 1 week sa Bacolod, ano ang protocol? Again, sa nabal ko nakagina, dapat may backtrack siya. Hindi na required required ang COVID shield nga gina-issue sa PNP,
But as of now, gina-require ta gyapon ang negative RT-PCR result. Especially kung halin siya sa Cebu, where cases are very high right now. So kinanglan gid mapatest to siya anay within 3 days ang test ang iya travel time. Tag ang negative RT-PCR ipadalayan na diri sa aton or kag i-present ya kung sa airport siya maagi or sa mga seaport i-present niya na ang kopya sang negative RT-PCR test before ta siya batunon dire. Sige. Okay. So, clear na ina, no? So, ma'am, unless may dugang ka, salamat gid for your time. Sunday subong. Have a blessed Sunday sa imo dira sa imo pamilya. Action Boy, allow me to take this opportunity na mag-congratulate sa Anchor of the Year sa KBP. Congratulations for a well-deserved honor. I'm sure it is very much deserved. Kasi sa tanan nga mga awardees, Action Boy, ginapanginbulahan, tagid sila ka gina-congratulate. And gusto ko man tamyawon ang tanan nga mga naga-comment sa imo sa mga Facebook Live. Damo kita taga Bacolod nga halin sa iban nga lugar, mayong aga gid sa ila. Happy Sunday, and I hope they are all keeping safe. They are all observing the health protocols. Let us all stay healthy until mag-abot ang bakuna. Pag-abot ang bakuna, mapabakuna kita tanan para nga kung malabot naton ang herd immunity, pwede na kita kabalik sa aton normal nga pagpangabuhi. Thank you very much. God bless you, Action Boy. Salamat, ma'am. Mga kaupdanan. Salamat, Ma'am M. Ang, sa imo nga time. Thank you very much. Mga ka-aksyon, City Administrator and Executive Director sang Emergency Operations Center sa Bacolod, si Madam M. Ang. Salamat for your time. Kagitanay kita iya sa masunod nga Domingo, diri gyapon sa aton nga Kapehan sa Aksyon. Marso na kita makitanay, ha? Marso na kita makitanay sa Kapehan sa Aksyon. Salamat, and ang alagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.